Sa number 9, mas may komportable na karon nga lugar nga tiniran ang mga nagatransaksyon sa BIR office sa Bacolod City. Sa pagit building, natala na ang ipatukod sa amuman nga compound sa Barangay Takuling. May report sa Richard Caballero. Kunsang una, nagakainitan ang mga taxpayers nga nagalinya sa Bureau of Internal Revenue District 77 sa Bacolod City. Sa karon, may pasilungan na sila bangod opisyal na nga gininagurahan sa BIR ang Taxpayers Lunch kag multipurpose hall kaina sang aga. Ang ini nga hall ang magaserbe nga waiting area sa mga taxpayers samtang nagahulat sang ilang mga transaksyon. Fully air-conditioned man ini. Mas komportable nga tiniran samtang nagahulat, ilabi na sa mainit nga panahon. Ang purpose ng itong hall na to na inopen natin is because unang-una is to give comfort sa ating mga taxpayer. Kasi nga, when I came here last 2024, napansin ko nga yung mga taxpayer nag-aantay lang sa labas and then mainit, tapos canopy lang ang nakalagay. And then, buti na lang sa tulong ni former Congressman, now our City Mayor Greg Sataya, nagkaroon tayo ng ganitong extension ng building. Diri man pagahiwato ng mga seminars nga patigayunon sa BIR para sa mga empleyado kag sa mga taxpayers. Sarang ini maka-accommodate sa masobra 300 katawo. Masobra sa 6 milyones pesos ang gimpain sa BIR para sa pagpatukod sa sining nga pasilidad. Bali, pwede nating hatiin yung lugar Kasi nga malaking lugar, so pwedeng hatiin natin. Yung portion na nakalahati sa taxpayers waiting area, then kalahati naman dun sa mga magsiseminar. Ilan po yung capacity? Ang capacity nito kasi from there to, palagay ko it will accommodate 300, more than 300. Kadungan sang inaugurasyon, gimpatigayon man ang groundbreaking ceremony sang 8-story regional office building sang BIR Region 12 Negros Island Region. Sa sulod sang compound sang BIR sa Barangay Takuling sa Bacolod City, ipatukod ang ini nga building. Masobra sa 525 million pesos ang pundo nga gimpain sang BIR para sa sini nga pasilidad, kag target ini matapos sa sulod sang 3 ka tuig. Breaking, blessing and groundbreaking for our future 8-story regional office building para mas makaserve kami sa aming taxpayers, mas ma-convenient na ang pagpunta ng taxpayers at saka kami mga empleyado, better service to the Filipino people. Na yung survey, no? Tapos the project is slated to be finished in 3 years, but hopefully before the 3 years would come, you would be able to see already the state-of-the-art modern 8-story office building of BIR Revenue Region 12. Kung tigayon na nga mapatukod ang ini nga building, Bacolod City na ang mangin sentro sa tanan nga transaksyon sang BIR. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.